I am with you. Upod kita. Kabalo ka mo kung anong gindream natin para dira sa Manila market. It should be green wall, it should be best market, nga pwede natin i-consider nga maging proud kita. But because of the several instances, hindi man sang kontrolado sa aton nga congresswoman, pero may mga solusyon sa tanan. I'm with you. Amo na gani nga kabalo ko kung madumduman ko, una ko sila gitagaan sang ayuda, sang ginguba ang ina nga market para sa additional capital. Well, I am entertaining that second thought once again na makahatag naman ta ayuda sa ila while ang ilang negosyo na pituhan. And I'm not only speaking para sa Mandira market. Haro big market, pila naman katuig. Lapas market, pila naman katuig. Central market, pila naman katuig. Supermarket, pila naman katuig. Sorry kung naging emotional ako kay kung maglibot ko sa barangay. Tanan yung mga vendors masugata ko. Pila ka bilog na ang na-stroke sa kalain sang buot. If they're earning 15,000 sang una or 30,000 a day, now they're earning 5,000. Paano nila ma-feed ang ila trabahante nga tatlo? Kag paano nila ma-feed ang ila pamilya? So I hope nga initanan, collaboration sa buligay naton, matapos naton ang pila ka mga markets para hindi mag-suffer ang mga vendors nga may pamilya. Kaya kung i-multiply ta, maglabot initanan sila sa 20,000 kay may mga pamilya pa. So imagine mo 20,000 ka tao ang nag-suffer, kahit tungod hindi na sila kabalik sa ilang workplace o kung sila stall sa madali nga panahon. But again, siling gani nilang ilonggo kuno ya, resilient. Hindi ka mo madulaan paglakong ka pag-asa. Kasi kung jam-jam sang bagay, sang adlaw nga feeling niya siya so down, nagbato kita. Kaya ang kausa sang pumuluyo, ang ginaunahuna, ang manobrahon yung kausa, future sa inyong pamilya. Let us not give up. Tanan nga problema, may solusyon.